Yes, Action Radyo Bacolod. Hello, good afternoon, Action Johnny. Good afternoon sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio. Yes, ma'am. Thank you gid sa paghatag sa opportunity sa amon to explain our side. Oh, ma'am, si Action Jan Si Action Jan, ibisa Iloilo to, ma'am. Action Jan Tias, ma'am, no? Anyway, ma'am, Action Jan. I'd like to go directly sa concern. Ma'am, ano ang nabaton mong information, and of course, ini nga post is circulating online regarding sa rant na ginatawag naton or complaint sang isa ka concerned citizen, ma'am? So, amo na gin-share man lang ina gani actually na balaan namon tungod sang share na sa mga kilala abi. So dira kami nakabalo nga may amo na nga complaint, no? Kay diri sa office wala kami kabaton sa amo na nga complaint, not personally, wala gid, not even sa letter man, no? Okay. That dira sa social media na butang. So amo na ang so that's it, no? Amo nang iyang nga pagsaysay sang iyang reklamo nga sa nabasa naman guro ninyo nga may ginpamangkot siya, and then daw hindi amo ang tono sa pagsabat sa iya. Dason ang kilay pa kuno nga daw siguro nagasampok ay wicked eyebrows ang pag-describe, no? So amo na siya tapos hambal niya nga na notisyahan niya man nga subong man kuno ang pagtratar sa iban nga mga kliyente, especially ang mga senior citizen, no? So amo na ang iyang reklamo. Pag ang iya pa nga ginhambal nga gina-bring up niya ini for the protection or para man sa iba, no, nga mga miyembro or mga tigulang nga wala yan naga-voice out sang ilang mga reklamo. Okay. Amo nang iyang kumbaga iyang purpose nga ginbutang niya na dara. So ma'am, on the part of the SSS, how do you attend and address this concern, ma'am? Ano inyong pananawan regarding sini? Una sa tanan, syempre mag-examine kami, no? Nag-impact tanaw man kami sa amon CCTV kung ano ang dahil kay ang limited ang kwanta sang CCTV namon, hindi wala kon voice, wala audio, pero makita lang ang itsura, mamala. So, ang syempre mausisa kami, makuha kami sang side man sang amon nga empleyado kung ano ang natabo. So, gin-explain man nila nga mo na ang side naman sang empleyado do hindi siya maka-recall maayo sang natabo, no? Kag nakadumdum siya nga naka-atubang siya sa sining nga member naton, pero hindi malawig. Okay. Ot lang kaayo. Kay dogin pamangpot man lang siya, galing kay nagsabat siya do mo man lang to ang sabat nakasabat siya sang hindi kuno amo nga tono. Sa iyang side, so hindi siya kadumdum kon nakadumdum lang siya nga sila atubangay, pero hindi siya kadumdum kung ano gid ang conversation nila, no? Kung ano gid ang ilang istoryahan. Okay. Sa kadamuon man sa ginatubang namon diri adlaw. But anyway, no? Action diyan. Gusto ko lang ipahibalo sa tanan nga ang amon nga mga empleyado diri na very concerned sa mga pagtratar no kay gina-emphasize man ina sa amon sa management. May mga reminders kami nga ginahimo kag may mga feedback forms, drop box man kami dira, no? Kung may reklamo, may mga feedback forms kami dira kag ginabasa nga na namon kag ginapabalo sa mga empleyado namon kung may mga reklamo parte sa mga ina nga aspect o kung whatever nga reklamo. So amon nga ginhimo, no? Since galing kay do wala gitablas ang actual nga
recording kung ano gid ang natabo. So, but anyway, amo na iyang steps nga dinhimo namo, no? We reminded our employees once again. Tapos inang naghimo kami sa subong, himo kami sang atikang nga kung posible, no, kung hindi pa mapuno biya ang cellphone sang amon nga mga empleyado, nga i-record nila ang conversation nga sa mga members, no? Okay. Not only para maproteksyonan both parties, no? Ang customer, ang kliyente kag ang empleyado man kay hindi man ta gusto nga mangakig lang tayo sa empleyado, wa itaya kabati sa iyang side. Or kung ano na iya bila may mga misinterpretation sa tono, may mga kung do kadamo lang bala sa aton nga sis misinterpret. But ayan, wala ko ga-justify, no? Wala ko ga-justify sang action sa nga empleyado. So, in fact, gusto ko i-encourage ang mga miyembro naton, no? Mga miyembro, mga kliyente naton, nga kung may mga makasugata kamo sa banta nyo do, hindi amo ang pagtatal sa inyo, kasuplado o kasuplada. Let the supervisors know immediately. Okay. Pabalaan nyo kami dayon. Dayon yet, no? Kay para preska pa bala, hindi nga 2 days after amo papag-report ta, nang damo na bala, siyempre malipat naman ang empleyado kung ano to natabo. Usually amo ginagakatabo, no? Yes, Ma-report though hindi nakadumdum kung ano to exactly ang problema, mga amo na. So ang gina-advise ko i-report nila, no, sa supervisor. Malanada all the time ang supervisor, no? Bisan ano ka busy, pabalaan nyo ang supervisor. Kung kung kinanglan, kung wala ang supervisor, ko, no? May assistant branch heads man, pwede man makadtuan. Man, ready anytime. So, wala kinanglan nga mag-resort kita sa social media nga reklamo dira kay hindi ka man na masulbar dira sa social media. Exactly, no? Oo, hindi man tada maka-comment karon magsinugpunanay nga do wala na nakatapusan. So let us find a solution. Saan tayo solusyon? Hindi tayo mag-resort sa social media kay hindi man na solusyon mag-resort sa social media. Gapasalamat kami kay Mr. Toledo nga gin-bring up niya man ini, no? Para man ma-refresh man basi nalipat man ang amon empleyado sa kasakoon, sa kadugayon na hindi man all the time gid nga ang reminder namon sa ila mo. Siyempre kay sako gid ya sako ayo lang sako gid. So pero mayo gid ni, no, ay gapasalamat man kami kay Mr. Toledo sang iyang pag-bring up sini. But we wish tani lang din diretso ya kami istorya para sa gilayon ato bala sa tungatay. Ilang aton gidayon na husayan, no? Aton gidyan dayon na ari bago ulang ko di nakabati si amo na ang imong atuno. Kumbaga, ma-actionan. Ma-actionan din, ma'am. Oo, right there and then makareklamo ka. Ari gintaasa niya ko tingog. Amo na. Mga amo na bala. And ma'am, so far, ma'am, after receiving this information, naka-reach out na kamo, ma'am, sa concerned individual kag mismo na nakakuha na kamo side sa empleyado nga concerned. Yes. Gintawgan namon dayon si Mr. Toledo. Nag-reach out din kami sa iya. Kag Monday ato natabo, no, nagbalik siya sining Thursday. Okay. Subong adlaw today. Pero sang sa tunga time gin-reach out man siya, no? Oo. Nag-apologize kami sa iya, no? Wala kami kabati kung ano man to, but anyway, no, ang apology namon niya
ready man na, no? Hindi na kami mamangkot kung tuod na, kung hindi, mga amo na. So, but, pati man kami na legit man ang iya nga. Ako maghihitimo, ako nga reklamo. So, ginistorya na siya sa supervisor dira sa aton nga frontline. Yung istorya na siya pag mayo man ang ila nga pag istoryahan na no, ano man siya, pag nagpabalo man siya nga hindi lang man siya concern sang iya nga ano na gani iya nga hindi self man lang bala iya kaugalingon, kundi para sa tanan man siya, para man sa tanan nga iban man na batyagan niya nga do hindi amo, no? Pero so, anyway, ma'am, at least no, we already have a resolution regarding sa sininga concern. But I do hope, ma'am, it will also serve no na tinamba mo na kay na, it serves a lesson to mga empleyado sang SSS dira, yes, or even not only SSS, ma'am, nga mga empleyado, even guro kita no nga mga kliyente when we arrive there, we have also to remember tandaan taman nga sa pag-abota, hindi lang kita ang na-cater nila. And of course, wala naman ginaanong SSS, no, nga mga empleyado. Pero pag-abot lang naton, ma'am, base ma'am, bakit, kinsupladahan niya ko dayon. So, siguro, ang advice naton mismo sa mga kliyente, pwede naton, immediately, enlighten the situation. We call yun ang attention sa supervisor, no? Kay, hindi lang ta doon halimbawa do na saklaw kagid abi kay hindi amo ang pagdatar sa imo, so hindi ka maghipos-hipos lang kag tapos mapuli ka na hindi ka magpuli nga galain imo buot. Oo, puli ka lain imo buot wala sang amo na bala. So ako ga-encourage gid ko no gahinyo gid ako sa mga sasalamatin nato nga miyembro sang SSS. So ang mission sang SSS ara gid always to care kag ang customer service importante gid no, because social services, no? Amo ini ang mission sa SSS. So, encourage ko ya nga kung may ara kasawayan, no, mga empleyado namon, tabalaan nyo gid kami dayon, no? We are concerned about that. Na ano kami nga hindi dapat wala namon ginatolerar ina, no? For so long naman nga do wala kami kabaton na reklamo mo. In fact, nagakonda kami sang amon nga survey sa mga sa mga kliyente naton kung satisfied man bala sila sa serbisyo naton, no? Ang SSS as a whole nagapa-conduct sa amon kada branch sang survey, no, satisfaction survey. So ang so far ang bago lang gid no, kami naghiwat sila so far wa ay man reklamo. So hindi man niya tungod nga syempre kung hindi man nga sila nga ginliwat namo ng ang result sina kay into alala man into namon nga lawas no, so that we would know kung anong kung diin nga area ang management makabalo kung diin nga area for improvement, kung diin na yon nga serbisyo ang may damo nga reklamo nga hindi satisfied ang miyembro. So bukod silingon, ma'am, subong ang the result, the finding of the result says nga do wala gid man damo nga reklamo or common abi. Siguro, ma'am, pwede ta na maayo sila do pareho na sa mga fast food chain kapag sulod rin sa security guard baka to sulod mas mal na subong mga taga SSS Bacolod branch no? Oo. Gina-remind namon sila nga amo na. So thank you. Salamat gid kami in a way, no? So kay Mr. Toledo para mapukaw pagid kami nga mayugon pagid namon ang amon na serbisyo. Mayara man gid lapse sa amon nga sa inabi nga aspect, no, sa kasapuon na limtanan namon mga nga ang reminder dapat gid ara gid permi ang reminder sa aton mga empleyado nga ang customer comes first, no? Una gid sa tanan ang pagid ilang pagbatsyag bala sa ginabatsyag man sang customer. Sang kliyente naton. So wala kami sang masiling dira kundi amo na nagapasalamat kami nga na bring up man ina although sa social media syempre damo naman nag-comment, damo man kami ma-learn, no, sa
sa tanan nga ginkomentar nga nagsugpon man dito, damo man kami nabalaan, kag damo man kami leksyon nga natunan pati sila. So gina-welcome din namon. Pero amo nang gusto ko lang itatak naton sa aton nga paminsaron nga kung may reklamo nga amo na di instance pagsulod niyo ginsugata kamo din hindi mayo ang diretsuhan niyo dayon ang supervisor, no, kay hindi manami nga amo na. Okay. Hindi manami. Ma'am, finally, mangkot na ko, what time, ma'am, ga-start, ga-open ang SSS Bacolod? Ano ni siya, may lunch break ka mo? Subong, ano mga services nga gina-offer ni dira, ma'am, sa branch ninyo mismo? Para sa iban lang, nga wala pa, ma'am, o nakabalo, nga kung may mga transaction dira sila na, ma'am, pag-abot nila, dapat mas smile gid sila. Okay. ang aton nga, ang aton nga opisina nagabukas alas 7 pa lang, no? Bukas na kami, kasi damo naman ang miyembro so kanugon man nga nang sometime bala nga temprano pa sila. So may ari man nga naga-duty, may ari man kami nga naga-duty na alas 7. Ang tugtog sa alas 5 sang hapon. Dason ang aton nga services nagapadayon ang aton nga e-center para sa aton nga mga miyembro dira nga hindi makabalo sang sa computer, wala computer, wala cellphone, kay ang aton nga strasubong action diyan hindi na kita makalikaw sa ginatawag nga digitalization, yes, no? Yes, oo. So ara man ang e-center handa pagbulig. Ma'am, ako, ma'am, may lunch break ka mo, ma'am? Wala kami lunch break. Okay, at least klaro kay ang sa iban to ga-comment, gambal sila sa comment, ma'am nga kun ugto na gapanyaga lang sila kakaon sila bisa may customer na. So it's clear nga wala ka may lunch break kasi siging operation. Sige, klaro ko lang action diyan, no, nang wala sang lunch break time. Break time. Non-break, wala sang non-break ang opisina tanan nga SSS branches non-break. Pero ang empleyado, syempre, ang example, kung may pulo ka frontliners, din, no? Syempre, ibulos-bulos natin. Yes, Kasi kung hindi na karon manyagan, gutom. hindi naman ako to mag-servisyo kang galuya na siya. Basi madugangan, pagid ma'am ang sampok sang kilay. So, kung may pulo ko kita ka empleyado in a given day, no, pulo na sila ma-serve sa frontline. Siyempre, pag-abot sang 11, mayara na 11 o'clock, may ma-break na nga 5. So, balito nga, gid ang kay ma-break sila anay. Pagkatapos, tapos sila break, mabalik naman sila. Ang nabilin to nga, why ka break, ma-break man. So, amo na nga, siyempre lato-lato na anay, kay makaon man ang aton empleyado, no? Kumbaga alternate. Tawo man na, nagagutom man na. Gabatsag man sang gutom. Amo lang na iya nga time nga, do medyo hinay lang ang service, tungod nga nagkaon, na buhinan lang. Namahinan kay nagpanyaga pa, no? Entitled man sa 1 hour break. Okay. Every noon time ang empleyado. Pero ang siyempre kapadayon na daan ng amo lang na galing hindi full ang counter. Tungod nga nag-break. Okay. Oo, sa bagay gaanta man sila tsansa ang makapanyaga kay gagutom kita gani nga ginagutom ma'am Sheila. Anyway, ma'am, sooner or later ang hotline nato, ma'am, active gyapon, ma'am? Yes, active duwa na ang aton nga hotline numbers. Ano gani aton hotline numbers, ma'am? Basi may idea ikaw, ma'am? Sige, ang hotline number naton 0945 sa Globe niya. 0945-177-2270. Okay. Ang sa Sun naton, Sun 0933-462-3086. Okay. Sige. Ma'am Sheila Galeno, thank you so much sa time na ginatag mo diri sa Action Radyo Bacolod. Good afternoon. Thank you, Gid. Paalam ako sa aton ng mga tagpalamati. For the last words, Action dyan, gusto ko lang, kung may malain ka mga experience or naka-experience ka mo sa hindi maayo diri,
So, ang management ng SSS Bacolod nag-apologize na nga daan. But, ang ayo lang gid namon na reklamo ka mo dayon, ha? Sa supervisor, sa assistant branch head, sa manager man kung wala ang mga supervisor. Kaya handa gid kami mag-attend sa inyo. Ang mga supervisors are trained, kagkabalugid sila kung anong dapat nila nga himuon sa mga amo nga cases naton. Madamo gid nga salamat action dyan kag sabay pa magpadayon kita sa ang aton nga pagka-miyembro sa SSS, ang aton nga contributions dira sigihon naton. Yes. Kay para maka-avail kita sa benepisyo. Madamo gid nga salamat action dyan. Yes, ma'am. Thank you and good afternoon. Action Reports